gawa ng infeksyon, tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio! Ang D3 nga may VCO, ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio DTX 500. Ginaproblema mo bala ang mataas nga blood sugar level? Mag DTX 500 na may ampalaya extra nga bugana sa guarantee nga magkabulig sa pagpanubo sa blood sugar level. Likawan ang komplikasyon dala sa diabetes. Mag DTX 500 na. DTX 500. Nakatamo na pala ang kulubot sa imong itsura? Mag DTX 500 na. Masami nagkapalatian, i-DTX 500 muna. Kung kulang ka sa antioxidant, nagatigulang ka. Mag DTX 500. Agud maging mas hubin sa edad ang itsura. DTX 500. DTX Coffee Mix. Eric Lidis, mas mataas ang akon nga sugar na batihan ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod ako dyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatya. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Layan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC. Epektibo. Mighty C. Mabakal sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako gali si Ariel, nagkanto sila itis ang nagligad, sakit kidya katama, tiyang basan tiyo ko, tumarko sang may DC, alkaline, vitamin C, 2 capsule 3 times a day, 3 kadlaw, wala ang sakit sang akon tutumna. Salamat sa may DC. Mighty C. Mabakal sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa klinika Spore Biotics, you're always in good health. Spore Biotics. Makabulig sa pagtamna sa mga bad bacteria na nagatuga sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabangon sa imo nga resistensya kontra balatian tuga sang mga kagaw. Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa kang Eurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na mo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasay City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, 8 Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmark Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbi Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok. Lalo na ito mang kilikili. Ano yan? Alkitran? Kaya kung ako sa inyo, kumamit ng Klinika Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Klinika Deo Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo. Para manatili itong malinis, para hindi mangingitim ang kilikili mo. Klinika Deo Fresh. Kaya subukan ninyo. Klinika Deo Fresh. Deo Roll On. Feel fresh and clean all day long. Klinika Deo Fresh. Klinika Deo Fresh.
available now. DTX Beauty Soap. Ako si Elaine. Dako, gidang akon nga pagpasalamat sa DTX Beauty Soap sa pag-moisturize, paghamis, kag pagpaputi sa akon nga pani. May yara inisang antimicrobial property. Tagamuning nagapatay sa mga mikrobyo na ginahalinan sa mga skin diseases. DTX Beauty Soap. Sa mga butika. DTX Beauty Soap. Ako si Katrina. Hugay na gid na akon ginaproblema ang akon mga alap-up sa akon nawong kaglikod. Sang nagamit ko sang DTX Beauty Soap, naghinay-hinay na siya nadula. Sa DTX Beauty Soap, hamis ang kutis. DTX Beauty Soap. Sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:04. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. D3 Bio Evening Newscast. The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sports at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Ka-K5, Sunny Sarabia Punay at Kimberly Caluyo. Maayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas, good evening world. Welcome sa D3 Bio Evening Newscast. Merkules nga adlaw, Pebrero 12, tuig 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa gihapon sa ngalan sang serbisyo publiko, kami ang inyong mga tagbalita, ini si K5 Sunny Sarabia Punay. Kaga ko naman ang inyo alagad, ako si ka-K5 Kim Montaño Caluyo. Headlines! Sa mga pangulong dinalan, ginadulong sa kalwan sa D3 Bio, nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sa mga nagabalik-balik ang hilanat ubo kag sipon, kag para makalikaw kita sa dinggi, magtumar sa D3 Bio sang klinika di alternatibo medisina. Natural nga antiviral kag antibacterial, gani kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bio.
Sa nagapanguna nga balita lokal, Police Regional Office 6 nagpatigayon sang press conference na tuoy sa pagkaaresto sa mga otoridad sa nagapadalagan nga gobernador sa probinsya sang Guimaras nga si Margarita Maggie Cacho. Sa dugang headlines, pag-aresto sang CIDG kay Guimaras Gubernatorial Aspirant Margarita Cacho, may supervision gikan sa Office of the President. Motion for reconsideration nga ginfile ni Picaw Head Niryuluhan angot sa kaso nga ginpasaka ni Mayor Jerry Triñas ginbasura sang City Prosecutor. Sa dugang balitang lokal, premature disclosure sang desisyon sang prosecutor sa kaso nga ginpasaka kay Mr. Niryuluhan, gintawag ni Luhan nga kahimuan sang kampo ni Mayor Triñas. Sa nagapanguna nga balita national, DepEd maga-deploy sang 15,000 ka mga bag-o nga mga principal sa mga bulutuan sa pungsod. Sa dugang balitang national, senatorial candidate Ben Tulfo kontra sa political dynasty. Balita international, European Union, Canada kag Mexico ginakondinar ang pagpasaka sa taripa ni Trump sa steel kag aluminum. Sa ato naman balita sa patagsang sports, ginabanta na 10,000 nga mga runners nagpasakop sa 11 nga Pokemon run sa Pilipinas. Balita sa patagsang entertainment, vlogger kag influencer nga si Jilly O. Ginkastigo sa iya fiancé nga si Jam Ignacio. Amay ito ba nung aton mga headlines sa aton nagapanguna ka nagabaga nga mga balita nga una ninyo mabatihan sa K5 News FM Iloilo apang sa mapamantalaan buwas pa mabasahan. Philippine Standard Time, alas 6:10. Kagkaroon sa detalye na sa aton mga balita. Balitang lokal. Ang masunod nga mga balita lokal nga inyong mabatian igadulong sa kaluan sang Klinika DTX Coffee Mix with ampalaya, chia seeds and sugared sugarcane extract powder. Para sa may mga diabetes o kunyara na sa biibis ang pagka-diabetiko nga bawal na ang mag-inom sang kape nga puro lang kalamay, hindi magkabalaka, pwede gihapon makapangapi. Klinika DTX Coffee Mix, ang pinaka-healthy nga kape. Nakapangapi ka na, naka-detox ka pa. Sa detalye na sa mga balita lokal, nagpatigayon sang press conference ang Police Regional Office 6 o Pro 6 na tuhoy sa pagkaaresto sang Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Special Envoy on Transnational Crime kag Regional Intelligence Division kay Margarita Maggie Cacho. Si Cacho ang nagapadalagan bilang gobernador sa probinsya sang Guimaras. Naibulaan nga sang Pebrero 11 sang hapon sa ginaresto si Cacho kag subuman sanday Cayetano Lial, 48 anyos, ang barangay Misi, Lambunaw, Iloilo. Kag subuman ang duha ka mga Coast Guard personnel nga sanday Marwin Parpan, 31 anyos, sang barangay S, Dipolog City, kag Rico Mailan, 27 anyos, sang Sandulot, Siaton, Negros Oriental. Sandig sa impormasyon, naaresto ang mga natungdan pinagi sa entrapment operation sa pagpanguna sang ARSOG Region 6 kaupod man sa Special Envoy on Transnational Crime CIDG Guimaras PIU kag Sibunag Municipal Police Station. Na-recover sa ila ang 400,000 nga bodol money, lakip na ang 500 pesos nga subscribe money, isa ka arms core nga caliber 45 pistol, isa ka unit sang 1911 kag nagkalilain nga mga bala, duha ka holsters kag duha ka cellphones. Ginaresto sa Cacho kag Lial sa kaso nga sundling kag pagbayular sa RA 10591, samtang Sanday Parpan kag Mayla naman ginaresto sa paglapas sa RA 10591 in relation to Comelec Resolution number 11067. Sa kaangot nga balitang lokal, ginkumpirmar ni Police Regional Office 2nd Pier 06 Director Brigadier General Jack Wangki nga may supervision gikan sa Office of the President ang pag-aresto kay Guimaras Gubernatorial Aspirant Margarita Maggie Cacho. Nahibaluan nga si Cacho sa 65 anyos, ang residente sang Barangay Sabang, Sibunag, upod ang iya sekretarya nga si Cayetano Lial, 48 anyos, sang Barangay Misi, Lambunaw, Iloilo, kag duha ka katapos ang Philippine Coast Guard ug PCG nga nagpakilala nga bodyguard sini nga sanday apprentice seaman Marwin Parpan, 31 anyos, nga residente sang Dipolog City, kag seaman 2nd class Rico Mailan, 27 anyos, taga Negros Occidental, ang ginaresto sa Sibunag sa makatapos ang criminal investigation
Investigation and Detection Group o kan CIDG kag gimana sa Police Provincial Office kahapon nga adlaw Pebrero 11. Sa press conference ang PRO6 ginpahayag ni Wangki nga nagapakilala si Cacho nga himata ini sang Marcos family rason nga madamo ang nagapati sa iya nga modus. Sa investigasyon naman sang kapulisan ginapapati ni Cacho ang mga nagatransaksyon sang government contracts nga may ikasarang ini nga mapaaprubahan gilayon ang ila kontrata kabaylo sang dako nga kantidad nga ibayad sa iya. Sa karon, yara nakahunong sa Sibunag Municipal Police Station si Cacho kag ang 3 ka iban pa. Kaso naman nga swindling kon estafa ang ginpasaka batok kay Cacho. Alas 6:13 ang aton oras sa iban pa nga balita lokal. Ginbasura sang Office of the City Prosecutor ang ginfile nga motion for reconsideration ni Public Information Communication Affairs Office o kon PICAW Head niryuluhan may kaungtanan sa kaso nga ginfile ni Mayor Jerry Triñas nga cyber libel. Base sa desisyon nga ginpagawa sang City Prosecutor na saad nga ila ginbasura ang motion ni Luhan bagod na paslawan ang natungdan nga magpresentar sang bago nga depensa sa kaso nga ginfile batok sa iya. Ginpahig man sang City Prosecutor nga ang mga post ni Luhan ang nakitaan nila sa malisya, wala sang barasihan kag pagpangguba sa alkalde. Wala ginbatong sang City Prosecutor ang nangin depensa ni Luhan nga ang iya mga Facebook post ang isa lamang ka kritisismo sa isa ka public official sa kagsuludman ini sa iya nga freedom of expression bilang isa ka individual. Sa dugang detalye, wala pa mabaton ni Provincial Community Affairs Office Head o kon PICAW Head Mr. Nerio Kahilig Luhan ang kopya sang desisyon nga naga-indict sang 3 ka counts ang cyber libel sa kon cyber libel case nga ginpasaka ni Iloilo City Mayor Jerry P. Triñas batok sa iya. Sa statement nga ginpagawa ni Luhan, ginpahayag sining nga bisan wala pa niya mabaton personal ang kopya sang desisyon bilang natungdan sa nasambit nga kaso nagalibog ang iya nga ulo sa motibo sang premature disclosure nga natabo angot sa iya nga kaso ila binasa katapos ang media. Sino pa sa natungdan, isa kataho nga na-identify o kung natumod na nga may kangtanan sa alkalde ang nagpasa sang desisyon sa isa katapos ang media. Kag klaro ini nga nagapakita nga ginamanipular sang kampo sang alkalde ang mahimo mangin persepsyon sang publiko. Ilabi na nga isa ini ka kritiko sang administrasyon o kung administrasyon ni Triñas. Dugang pa niya, ginahatagan sini sa nga pagtamod nga ang indictment ang lain sa ginatawag conviction kag ang kaso naman ang mag-aagi pa sa due process. Philippine Standard Time, alas 6:15. Ang masunod naman yung mga balita nga inyo mabatian, igadulong sa kaluwan sang Mighty C. Alkaline-based nga vitamin C, wala sang hapdi sa tiyan, gani pwede gid magtumar bisan wala sang kinanan. Mighty C, labi nga ginpabaskog para nga mas protektado kita kontra sa mga balatian. Nagabulig sa aton nga heart health, agud makalikaw kita sa stroke kag heart attack. Nagapahamis pa sang kutis, gani bisan may edad na, hubin gihapon ang itsura. Wala sa gihapon matumod ang mga suspect nga nag-hold up sa herbal product vendor sa barangay Guno, Santa Barbara, Iloilo, alas 6:30 kagabi. Ginkilala ang biktima nga si Jimmy Cabansag Arisgado, 50 anyos, residente sa barangay San Isidro, Haro, siyudad sang Iloilo. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Captain Rafi Sinyeres, hipis ang Santa Barbara Police Station, ginbayag sini nga ila pa gina-review ang mga CCTV footages nga posible nakuhaan ang direksyon sang riding in tandem suspects. Magapakig-angot naman ang Santa Barbara Police Station sa pabiya PNP bagod nga may natabo man nga hold up incident sa tinalikdan nga adlaw sa barangay Pandak kung saan na biktima diri ang driver sang fuel tanker. Samtang wala naman sang may namonitor nga organisado nga grupo ang kapulisan sa Banwasang, Santa Barbara. Sa piyak nga bahin, ginpasolda kay inagid lamang sang aga ang nagalik nga radiator sa nasunog nga taxi sa Diversion Road, Mandurriao, Iloilo City pasado las 12 sang udto, Pebrero 12, 2025. Sa interview sang K5 News FM Iloilo sa driver sang taxi nga si Join Canto, 37 anyos sang barangay Benedicto Haro. Iya ginpahayag nga ginhambalan ini sang operator nga ipasolda ini agod mangin maayo ang biyahe sang driver. Dugang pa niya, ikaduwa na niya nga trip sang nasunog ang taxi sa riin. Ginhingagaw niya papana
hinaog ang duha ka babayi nga pasahero nga halin pa sa ungkad 2 kag mapadulong kontani sa atrium. Hinaligid lamang nga nag-aso ang panguna sang taxi kag sang nagtahaw na ang aso. Ginbuksan siri ang hood sang salakyan kag dito na nag-ibwal ang kalayo. Nahibaluan nga isa pa lang kasimana nga nagabiyahe ang driver sa Teen and June's taxi kag labing una ini nga tion nga maka-eksperyensya sang kaangay nga hitabo. Naupos naman ang nasambit nga taxi kag sa karon nagapadayon pa ang investigasyon sang Iloilo City Fire Station kasunod sang pagkasunog sang taxi. Ang masunod naman nga mga balita nga inyong mabatian igadulong sa kaluwan sang Klinika DTX 500. Sa mga diabetes, sa mga hindi makatulog sa tion sang kagabihon, para nga mangin mahamok ang katulugon, mag-Klinika DTX 500 adlaw-adlaw. Nagabulig ini para makalikaw kita sa madamo lang ang mga balatian, ilabi na ang cancer. Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Naglabot sa 3.69 million pesos ang balor sang Shabu nga na-recover sa naglain-lain nga units sang Police Regional Office 6 humalin sang Pebrero 11 tubtub or sang humalin sang Enero 11 tubtub Pebrero 11. Naibaluan nga 543 gramos ang kabugaton sang Shabu kung sa din 21 ka mga suspects ang naresto sa 15 ka mga operasyon. Sinasamit nga numero sa mga naaresto, 4 ang mga high-value individuals o kung HVI, kag 17 naman ang street-level individuals. Samtang ang Iloilo Provincial Police Office naman o kung IPPO, may pinakadako ang nakumpiskar nga naglabot sa 3.8 million pesos. Ginasundan sa Iloilo City Police Office nga may 306,000 pesos kag ang Negros Occidental Police Provincial Office nga may 82,000 pesos. Ginpanginbulahan naman ni Pro 6 Director Brigadier General Jack Wangke ang mga drug enforcement units kag mga teams, subong man ang mga unit commanders bangod sa padayon nga pagpasangkad sang pag-away batok sa illegal nga droga. Kag sa ato naman pinakaulihing nga balitang lokal, nagahatag sang bulig o kon assistance ang Iloilo Provincial Veterinary Office o kon PVO. Nagahatag ang mga ini sang assistance o kon bulig sa mga local government unit o kon LGU nga kinahanglan magpatigayon sang euthanasia o kon mercy killing sa mga ido. Suro pa kay Dr. Daryl Tabuada ang head sang among nga opisina, ginpayag siri nga bangod wala sang veterinaryo ang mga local government unit o kon LGU. Nagabulig ang mga ini sa pagpatigayon sa nasambit nga procedure sa mga ido. Ngayara sa ila dog pound facility. Ginklaro naman ni Tabuada nga ang mga ginapaidalom sa euthanasia o kon mercy killing amo ang maido nga may malala nga mga balatian kag wala na sang tsansa o kon kahigayunan nga mabuhi o kon makasurvive. Dugang pasang natungdan agud nga makalikaw sa bayolasyon o kon paglapas sa layi. Ginapakamaayos ang opisina nga pangunahan ang procedure bangod nga base sa Republic Act o kon RA number 10631 nga mga license o kon lisensyado gid lamang nga mga veterinaryo ang makapatigayon sang euthanasia nga mga procedures. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:21. Balitang National. Sa ilo kita banwa sa detalye naman sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal. Ginadulong sa kaluwan sa Klinika DTX Beauty Soap. Para sa mga luyag magputi kag maghamis ang kutis, Klinika DTX Beauty Soap adlaw-adlaw kada magpaligo. Nagabulig ini para makalikaw kita sa mga balatian sa panit kasubong sang buni, katikati, punggod kag iban pa. Klinika DTX Beauty Soap na antimicrobial soap pa. Maga-deploy ang Department of Education o DepEd sa masobra 15,000 ka mga qualified nga mga passers sa National Qualifying Examination for School Heads agod nga mangin principal sa pungsod. Ginatuyo sini nga masabat ang kakulang sang school heads sa dain masobra 55% sa mga pampubliko nga bulutuan sa Pilipinas ang wala sang principal. Sandig sa report nga ginpagawa sang Second Congressional Commission on Education o EDCOMTO. Base sa EDCOMTO, pila ka mga problema subong amo ang manubo nga passing rate para sa NQESH, mataas nga personal turnover, kulang nga pipeline sang mga kandidato, mabugat nga proseso sang kwalifikasyon, kulang nga structured mentoring, coaching kag formal nga induction program.
Sa piyak nga bahin, mabaskog nga ginpahayag sang kandidato sa pagkasenador nga si Ben Tulfo nga kontra siya sa political dynasty. Patag ni Tulfo, masami nga ginabugusan sa mga dinastiya sa politika o political dynasty ang mga pamilya nga may baluarte kag nagabulos-bulos gid lamang sang posisyon. Ini sa piyak nga lunsay sila nagapadalagan bilang senador sa 2025 elections sang iya utod nga si Erwin Tulfo. Ginpanindugan sini nga hindi sila kabahin sang political dynasty. Ang masunod naman ng mga balita nga inyo mabatihan igadulong sa kaluwan sa Klinika Dio Fresh, Dio Roll-On. Pagkatapos paligo, hindi gid magkalipat magamit sa Klinika Dio Fresh, Dio Roll-On para priska ang pamatyagan sa bilog nga adlaw. Nagabulig ini para makalikaw kita sa bahong balhas. Bukod may 48-hour protection, batok sa body odor. Klinika Dio Fresh, the natural Dio Roll-On. Nagbalik sa Pilipinas kag nagsurrender sa mga otoridad ang retired police general nga nagbiya sa pungsod matapos gini kag ang iban pa ang may arrest order sa ila involvement sa stage nga 6.7 billion nga drug bust operation sa 2022. Suno kay Philippine National Police o PNP Brigadier General Jean Fajardo, si retired Police Lieutenant General Benjamin Santos Jr. anay PNP Deputy Chief for Operations ang nagpiyansa sang balor 200,000 pesos sa iya pag-abot sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA Terminal 1 sa Pasay City. Makaligad ang pila ka oras, ginhilway na ini sa kustodiya sang PNP Criminal Investigation and Detection Group base sa court order. Angot diri si Santos apod ang 28 kanay mga kaaktibo nga mga pulis. Ang mayara na sang arrest order halin sa Manila Regional Trial Court Branch 44 sang Enero 14 para sa ginaaligar paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa ato naman pinakaulihing balitang nasyonal, nagtambong ang pila ka mga senatorial candidates sa idalom sang Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o PDP Laban sa ginpatigay nga proclamation rally ni Independent Senatorial Candidate Pastor Apollo Kibuloy. Lakip sa mga personal nga nagpadulong amo sanday Senator Ronald Bato de la Rosa, Attorney Jimmy Bondoc, Attorney JV Hinlo Jr., Attorney Raul Lambino, kaganay NCF-LCAC Executive Director Allen Capuyan. Sa pakita nga video message sa Inari Sports Arena sa Pasig City, ginpayag sang leader sang Kingdom of Jesus Christ sa KOJC nga siya ang magadala sang pag-uswag kag kaayuhan sa mga Pilipino kon magdaog ini sa pagkasenadora. Suno pa kay Kibuloy, madamo sang politiko sa Pilipinas apang wala sang nagatindog bilang isa ka lider. Pahayag pa sini hindi ini magsulod sa politika agud makaangkon sang manggad kag magpangawat sang kwarta sang pumuluyo kundi magaserbi ini sang tampad sa mga Pilipino. Balita International. Sa ilo naman kita banwa sa detalye sa aton balita international. Ginadulong naman sa kaluwan sang extend food supplement for men. Hindi lamang para sa mga lalaki kundi pwede man sa mga babayi. Ang extend food supplement may benepisyo sa ikayong lawas nga ginahatag para sa mga kababainhan bawod sa makarut nga yara sa extend food supplement. Extend food supplement para sa may mga maluyas ang tuhod, pirmi lang ginakapoy kag madasig kapuyon para mag-ayo ang sirkulasyon sa aton dugo kag magbaskog ang aton nga resistensya kag magtaas ang libido para sa maayo nga performance. Extend food supplement. Ginakondinar sang Mexico, Canada kag European Union ang desisyon sa pagpasaka sang taripa ni US President Donald Trump sa steel kag aluminum imports sa masunod nga bulan isa ka tikang nga nagatugas ang kakugmat sa posible trade war. Ginpirmahan ni Trump ang proclamation sang Lunes nga nagapasaka sang tariff rate sa aluminum sa 25% gikan sa 10% gid lamang. Ang pagpasaka sang taripa ang magasugod sa Marso 12 nga maga-epekto naman sa minilyon nga tonelada sang steel kag aluminum nga gina-import gikan sa Canada, Brazil, Mexico, South Korea kag iban pa nga mga pungsod.
Sa dugang balitang international, nagpirma sang isa ka executive order kan EO si President Donald Trump sang Lunes nga adlaw Pebrero 10 nga nagatuyo sa pag-engganyo sang gobyerno sang Estados Unidos kag mga konsumidor nga magbakal sang plastic nga mga straw sa pag-inom. Payag pa ni Trump sa mga reporter sa White House samtang ginapirmahan niya ang mando nga magabalik sila sa plastic straw nga nagasiling nga ang mga papel nga straw ang hindi epektibo. Madumduman nga ginasundan ni Trump o kung ginsundan ni Trump si Presidente Joe Biden nga nagduso sa matikang sa pagpanubo sang pagkonsumo sang hindi madunot nga single-use nga mga plastic nga nagahalit sa ecosystem kag nagahigo o kung nagahigko sa mga food supply. Balitang Sports. Sa ilo naman kita banwa sa detalye na sa aton balita sa patag sang sport. Ginadulong sa Kalawan sang klinika Spur Biotics with 80 billion CFU sang good bacteria o kon probiotics. Sa mga nabudlayan magpamuhin, magklinika Spur Biotics. Nagabulig ni tinlo sa aton tiyan kag kulon agud makalikaw kita sa mga balatian ilabi na ang colon cancer. Klinika Spur Biotics, the fortified probiotics. Yara sa ginabanta 10,000 ka mga runner ang nagpasakop sa labing unang Pokemon Run nga ginpatigayon sa Mall of Asia grounds sang tinalikdan nga Domingo. Angot diri ang iban nga mga pumalasakop ang nakasuksok sang ila paborito nga trainers o kon pocket na monsters. Nagpangibabaw naman si Christopher Iblan sa men 10K race nga may 37 minutes kag 9 seconds nga record. Samtang sa 5K category nagpanguna si Louie Agawa nga may 16 minutos kag 46 segundos nga record kag 3K category naman amo si Calvin Vidal nga naka-record sang 9 minutes kag 50 seconds. Sa women's category naman una nga nakaabot sa finish line si Razanika Sara Bautista sa 3K race kag si Ai Kaniko naman sa 1,000 race. Balitang Entertainment. Kag sa ato naman balitang showbiz, pilason ang guyas ang isa ka vlogger kag influencer nga si Jelly O matapos ginaligar ginkastigo sang iya fiancé nga si Jam Ignacio. Madumduman nga si Jam Ignacio ang amo ang ex-boyfriend sa aktres kag TV host nga si Carla Estrada. Si Jelly mismo ang nagpost sang iya nga mga litrato sa iya Facebook account nga nagapakita sang iya dugoon kag mga gasgas nga mga guya. Ginabuyayaw man siri ang nasambit ang fiancé o kon si Jam Ignacio kag nagpasalig o kung naghambala nga ipaprison niya ini. Sunod naman sa utod ni O. Nagpamedical na sila sang biktima kag maga-report naman sa mga polis kasunod sang nasambit nga pagpangastigo. Samtang sa ato naman pinakamaayo nga balita. Sa 1 John 4:18 nagasiling kung naghihigugma kita wala kita nahadlok sa sina nga paghukom. Ang gugma nga wala sing kulang nagakuha sang sina nga kahadlok. Ang tawo nagakahadlok tungod nga nagahulat siya sa nga silutan kay kulang pa ang iya nga gugma. Philippine Standard Time alas 6:30. Kagamay ito ba naman kabugusan sa ato nagapanguna nga mga balita sa D3 Bayo Evening Newscast. Mga ka-K5, padayon ka mo nga mag-like, mag-follow kag share sa mga official social media pages ang K5 News FM Iloilo kag K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Makitan kami sa amon nga Facebook page, sa amon nga YouTube channel and of course sa amon TikTok account. Bantayan man ang mga programa sa K5 News FM Iloilo sa gabi alas 7 tubto alas 9 ang palatuntunan Funpal upod kay K5 Troy Tisoy. Alas 9:30 tubto alas 12 ang palatuntunan K5 Night Watch upod kay K5 June Kapulot. Alas 4 tubto alas 4:30 sa hapon ang matahom naton nga drama Rihas. Kaginiman nga mga pagbalita ginadulong man sa kaupod kay K5 Ray Espiha Omalay nga nagapalangga gid sa mga taga-Banwa sang Pututan. Sa ngalan sa bugos nga puwersa sang K5 News Center, sa gihapon kami ang inyong mga tagbalita ini si K5 Sunny Sarabia Punay. Kaga ko naman ang inyo alagad ako si K5 Kim Montaño Caluyo. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama.